This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Nagsandal ka na dyan eh. Sakit-sakit. Hindi mo na sa utarap nag-change color natin. Sa last week ng episode, amon kamo gindala sa Hermit Mountain sa Barangay Biao sa Binalbagan. Ang Hermit Mountain, lapit na lang sa Bambi Falls pero sulumpaan ng andalan. Kutob pa lang sa Hermit Mountain ang road construction. Pero total ari na man lang ta dire, rektahon ta na pa Bambi. Good luck na lang sa pasahero ko nga si Choy Lando. Kalabanan nga nagasaka pa Bambi, nagahabal-habal. Mas okay magsakay sa motor o kon sa bike sa sasakyan nga manubuo kon hindi 4x4. Kamang lang oops. Kaya. Sulit sa'yo. Kaya na. Hindi pa makuha talaga may boilo. Mas pagdai kung pagkatun. Yung pagkatun yung din yung ako na Amo man mo man kawawa mo na Pero padula nervyos ang katahom sang kabukiran. Kung nubo ang salakyan mo, i-expect mo na ang ini nga mga sound. Dugay-dugay, may nalabian kami nga mga pamalay. Masako pa sila sa pagkayo sa ilang mga atop nga nahalitan man sa bagyo nga Odette. Kaluoy sila sitwasyon na bagyo, tagaan sila bisan tiyaya lang. Ba sa bagyo? Nagba man yung bagyo? Grabe no? Grabe na tukod ko ng liwat. Nagkuhan kami gano'n. Pumahaw. Ano ba ito? Nagkalago ba ito di balay? Uy! Ano ito rin? Thank you, Kisar. Kamusta di ko babusin nyo? Ate, muli, sitwasyon ko. Ay, kaya mo siguro niyo na. Hindi. Kaya ginabansin nyo yan. Ma'am. Ayun. May code mo sa place namin. Awa, ay. May kuryente, di ba na? Wala ni gani. Solar. Solar, di ba yan? Sa una, wala ijagali power supply. Ito. Wala pa sa kuryente sa sininga parte sa Biao. Sa unahan, may mga nagkalalaya kay nagkalatumbang ang mga puno sa kahoy bangod sa bagyo. Bangod naghawan ang mga puno, layo pa, makita mo na ang nagadagdag na tubig. May mga bato sa dalan kag may natipag gaduta gani diri na kami nagparking kag amo na lang nga gilakat pasulod sa busay. Pagsampot namo sa sapa nga ginagwaan sa tubig, nakibot kami kay brown na ang kulor sa tubig. Nasugatan namo ang nagaserbi nga caretaker. Istorya niya, nang kalog-kalog sila sa ibabaw para magwa ang duta kag ang lubog na tubig. Buhangan. Buhangan? Ako nga naglubog. Sa babaw ya mo man, lubog man? Ano ba itsura? Ang gintupan, hindi, ang gadagdag, tinaw siya. Pero sa pagtupa yan ha, lubog. Oo, kaya ang nga daan, ang itong pagbagyo ba na? Ang mga dota nagkaladagdag hindi sa babaw. Tuod. Pero masige-sige dalayon, pero mabalik man lang sa no? Mabalik lang na sa kon tinloan na kuwaon ang balas. Ginbuhangan namon ang para nga makuha ang mga duta-duta bala sa diraon. Pagkatapos kuno sa bagyo, naglubog ang tubig sa palaliguan kay nahulog ang mga lunang halin sa ibabaw. May nakaistorya sa akon nga bangod sa pagpangutod sa mga puno sang kahoy sa ibabaw, wala na sa may makahold sang duta kag madasig na lang nga maanod sa makusog nga ulan. Gani tanan nga duta sa ibabaw, ginaula diri sa idalom. Dugay-dugay, ara na sa atubang ko ang Bambi o kung Binadlan Waterfalls. After almost 1 year. Mga 1 year. Kag matapos may malabyan sa bagyo nga Odette, amo na sining sa karon ang itsura
sa nga Bambi Falls, may mga mga pagbago gid man kita nga nakita nga tugas ang pagkaguba niya bangod sa bagyo, but siya sa gihapon ang matahom nga Bambi Falls nga pride sang Binalbagan. Matinaw ang tubig nga nagakahulog halin sa ibabaw. Kag sa idalom kung ang tahon mo matinaw man, pero kung paliguan mo na, ang ground floor. Naman ako ron. nagalubog ang tubig bangod sang duta. Ini ang kalog-kalog nga ginasiling sa caretaker nga ginhimo nila. Ang lubog nga tubig diri nagagwa. Kasubo lang, kay isa ini sa pinakamatahom nga waterfalls nga nakadtuan ko. Kag tungod sa pagpangutod sang kahoy, amo na siniya nga tabo. Daw ini siya bala ang perfect example sa isa ka matahom nga lugar pero bangod siyang halit sang tawo, nagakaguba. Ito nadula ko sa pinsar ko. Sige man ko kalakat-lakat nga nagatiniil nga kasakit-sakit sa bato. Nagsandal ka na gani. Sakit-sakit. Hindi mo na sa sarap nag-change color na. Pili ng sandal. Ambot ka nila. Kumaligo. Kabay pa maumpawan. Ang purpose nga ginsemento sa Department of Tourism ang dalan pagkadto diri para i-develop ini bilang tourist destination. Kabay pa nga ma-serve niyang iyang purpose. Ang kululbaan lang kung base amosaran kag wala tuo may mga illegal structures na nga magtuhaw. Tani ma-preserve pa kung ano ang may-ara nga nabilin kag mauntat ang pagpalapas ng kahoy sa kabukiran. Siling ganit nila, no, nature has its own way of healing itself, pero kung ano kalawig, wala na makibalo before mabalik ang yasining kinangdanta nga itsura niya. Siguro reminder ini sa aton nga bakod sa ginatawag natin nga climate change, nagalala ang mga bagyo nga nagaigo diri sa aton, ini bunga man sang aton nga pag-abusar sa aton nga palibot. Kung lagyo mga updated sa mga episode sa Tripping Dinuming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping Dinuming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong,
tanan manamit.